Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 5:05 na. Sa liwat mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan. Ang isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato siling nga broadcast, liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report. Afternoon edition, Biyernes nga presentation, Petsa 18. Biyernes nga palatuntunan, liwat naman nga mangin ka buylog naton. Bilog nga puwersa sa aton news team. Sa liwat naman nila sila nga pagdulong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga balita. Mga balita nga masami inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dinibabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Mangin katimbang manaton tag sa kahapon ang paglibot sa aton sininga Patrol 2, aton sininga Crosswind Patrol nagabantay sa anano nga mga eventualities. Way tamang ginapangayo from where the action is. Biyernes nga presentation, buylog naton ang puwersa karon nga hapon, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bugina. Obda magita sa aton sini nga mga technical partner dire sa Studio A. Master control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup dire sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Turok, Siyudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinanda ng inyo sinialagad talos sa sininga palatuntunan tag sa kabiyernes kag Sabado. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovaya, ang inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 52 minutos. Action Radio. Manayanayang lakas ang panahon karon nga hapon, medyo masakit-sakit pa ang singkal sang init. Durante nga amat-amat naman siya nga nagatunod. Ano ang mga bulo-balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Ang Kapitolyo Dalon temporaryo karon nga adlaw ni Action John Diaz, konseho sa Banwa sa Isabela, handa kontani mag pakigsapol sa mga nagaprotesta sa munisipyo, apang mga tiglawas sang mga nagarally nagpamalibad. Ang balita naman sa New Government Center, dalon ni Action Artay Hupon, distribution sang bulig financial sa mga Bacolod noon nga nahalitan sang Bagyo Odette, natapos na sang DSSD Bacolod. Ang mga balita ya sa national side, bag-o nga kuwa chip ginhingadla ni Presidente Duterte.
Daragko nga mga posters pwede kakason bisan yara sa sulod sang pribado nga propiedad. Ay gali. Sabi ko kay private property, why nalabot yung gobyerno? Sa tion sang eleksyon, pwede lang gali na. Hindi guro sa eleksyon lang ni. Tapos eleksyon, di na pwede. WHO ginrekomendar ang malipot nga quarantine period sa mga close contacts nga may negatibo nga RT-PCR result. Sa piyakamahin free trade deal sa United Arab Emirates, target sang Pilipinas. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:10. Check na ito sa Liga Patrol 2. With Action Dale Salazar, kamustahon tayo sa naman liwat kapag libot-libot. Sa syudad sa Bacolod, sa pila ka mga dalanon, may ara gyapon nga pag gutok or may ara nga paghalog. Ari si Action Dale Salazar, report live sa Patrol 2. Action Dale, Happy Friday! Yes, happy Friday, Action. Rick, sa aton sa mga ka-action, kag-payday para sa iban. Nga Kami mga company action Eric, nga Friday kada semana, ang ila sa nga sweldohanay. si Manal. Semanal, kada Biyernes, nga daw Action Eric. Kumbaga, ang ibang ginahimo ni para at least para hindi kagdibla mawadaan. Mawadaan sa imo sining nga mga balaklon para sa sulod sang balay. Unlike Black Action Eric sa mga kung madumduman natin ang traditional is quincenas kag katapusan. Pero may araya sa mga nag-offer nga every Friday is payday. That's why gamba sila nga thanks God it's Friday. Di ba? Pag mo man nga Biyernes siya maka konway kobra sa sa gobyerno kay ti ko mo off naman dugay-dugay makalawig-lawig kay randa din no. Yes, amo gid Action Eric. That's why ang iban na damo nagahandom nga makasulod gid sa government service nga tawag Action Eric. Ang mangin regular nga empleyado kay kadamo sang mga benefits nga nagahulat in kaso gid man nga kaluyan nga makasulod sa gobyerno Action Eric. Pero amo na ganing iba nagareklamo nga kung qualified ka bisa kay wala ka kilala nga. Oo, pero kung civil service eligible ka may ganyan problema, guro Yes, wala gid problema kay mo gina Action Eric ang isa sa pinaka kumbaga requirements nga ginapangita nga maging passer ka bala sa civil service nga exam. Ang advantage mo na Action Eric nga mga pagsulod mo ti may chance ka nga mag-regular sa imo sini nga trabaho. Sa paggalugan naton ni Action Eric sa pila ka baga mo sa mga sagwaan, makita rin naton ti ang iban naga-uniform no kay ka pang gobyerno Action Eric. Nga may mga logo kaya mo na ang trabaho bala sa gobyerno na gina-look forward nila ang Biyernes nga adlaw para pagkaaga wala sang trabaho no. Amo nang nami no kay Sabado Domingo yang ara sa gobyerno ya way gid obra no. Yes, Sabado Domingo. Kung may obra man sila iti kusa may double pay pa na no. Correct. Pero in-action na rin sa mga department ya bala ngati more on paperwork sa sining nga trabaho sa sulod lang office. Way labot sila din ang benepisyo kung Disyembre ga pinalumba man no. Ang mag-action na rin kalaba gila sa listahan sa sining mga bonuses no kag benefits nga mahatag pero kung wala ka man sa gobyerno nga ten trabaho mo involved sa COVID-19 response dala ka action na rin nga daw mag-sacrifice gid. Pero magluwas siya sa COVID yati kung nara ka sa gobyerno dako gid ang bintaha dila. Yes, Action Eric, especially kung may mga special risk allowance, mga hazard pay, kung mga additional nga benefits. Damo allowance siya sa gobyerno mo. Correct, Action Eric. May clothing allowance, may ano pa na, may mga meal allowance, no? May mga
rata panaksyon May mga rata, nakadamo ko dyan, oh. Mga travel allowance, ang mga action Eric. Oo. Kada mo na may mga leave man, no? Oo. May mga benefits. May mga live credits, no? Yes. Oo, tigali ka tayo, bisan di ka lang ibulanda ka o trabaho ko ng trabaho mo, hindi mo palangga, way mangyapon ah. Correct. Ang mga action, Eric. At kanya, bisan natin sa privado, pero ti palangga ta trabaho tayo, at least sige-sige. Amugit. Oo, di ba? Kung bagay, ang mga action, Eric, yung nagpasalamat kita nga bisan pandemic, ang iba nawad ang trabaho. Oo, correct. Kita nga nagasige-sige ang trabaho. Oo. Wala kita kinamatarong nga magreklamo. Yes. At least, no, bisan may pandemic, ang aton sining pag-serbisyo. Sige-sige. Sige. Oo. Wala na apektuhan action, Eric. Kay masubo-subo man, nga may mga media company, nga di, amo na bala, bangon sa pandemic, nag-iban sa mga empleyado, nag-sira action, Eric, temporarily, nag-shutdown na, kag maayo na niya ang MBC Action Radio kay ti sige ang aton sining pangalagad Gani. bisana ala kita Apisar sa mga pandemic, iti pero nga to nga mga kayuhan, di daw, gijaga, daw man niya kagi pandemic mo, no? sige tugod Kasulubra pa ganit kusa, no? correct action Eric Tama na nga kusa, daw mahuya kang hindi ka magtrabaho, tsakto. Amagid action Eric, kumbaga ang mga blessings diri sa action radio nagatubod. Kumbaga saluron mo na lang. Saluro mo na lang, kita ang grasya, kusa di mamapaktan mo, no? Saluron mo na lang. Kusa makibot ka naman, patawag sa manager nga, kuhaan nyo diyo. Ara lang kayo. Masali ko nga ano na sa niya, extra Extra. Grabe, no? Yes, action, Eric. Wala ganito ang iban ginashare Manila, no? Ang ginasining mga blessings nga mabaton, action, Eric. Kung may aragid man sang solo sobra. Correct. So, hapon, ang patrol, ari kami dito sa may tubangan sang GNG, Gano'n ka muna ka, mga pechay sa sako na. Di ka pa bati-bati ka, oh? Ari lang kami sa may sulusag, action, Eric. Alabay ka lang. Ari kami din nagpundo kami dranay ni action ninyo. Pangapi na, charge? Charge sa purok? Taas sugar. Do ka health conscious sa musimo? Alam mo, magaling ako si Eric. Bayalan tayo, alam mo ganyan ka parungdoman, ma-stress ka lang sina. Amo na ganyan ba ako, si Eric, kita mo nagmuno, nagniwang naman ko ko, no? Oo. Yan ba ko, doon nag-conscious ko sa kinakaon ko. Kaya bala magbakal ka sa mga tamis nga pagkaon, ice cream, cake, doon ginapunggan mo ng emotion ikaw galingon. Gano'n doon ginapunggan mo, ginawa mo? Gani, man, bako, kaon na lang ang kaon na. Importante may bulo. Kaya mo na ko, kita mo sa akon, damo na sa kuna, nagnawi mo na sa akon, yan doon nagkupos-kupos buyon mo, nung kote, wala sa mga ginakaon mo. Kaya kumbaga daw, conscious ka na, si mo sining ginakaon action, Eric, natuyo ba lang, mangin normal man, Gani, ang mga, daw, si mo sining ikaayo. Importante yung balati, am na madara na sa bulong, balati, anya nga daw, perte ka dalom, dito subo na na. Ang problema, kung may balatian ka, kag wala ka nagainom sang bulong. Ina problema, gid. Kumbaga, maintenance, may mga makaya maintenance, dapat sige-sige na. Kami ara na action deal nga tao, yung nga hindi kasaho sa bulong, doon na allergy pa ka na iban mo. Correct action, Eric. The worst, mo nila, ito yung mga madepende sa herbal eh. Kagang iba na action, Eric, yung mga financially, ang nagaproblema man, kundi kulawaon Isa pa na. ang balaklon sang maintenance action, Eric, nga ang mga lang napanumdum nila, kundi kag-astasan o na lang ang ila sining bulong action, Eric, kag maproblema naman sa mga sunod, nga mga inadlaw. Importante kung may maintenance ka, pangitaan gid sang pamaagi para magsige-sige. Kung balang ma-extend ang imo sining pagginhawa, kadang imo sining kabuhi action, Eric. Kay mabudlay na nga mag-family reunion ka mo dira. Gani, imo sining wala ba dato din nagalapangayo action, Eric. Importante kung uyag mo nga mag-extend imo sining life, dapat hindi ka manginretubado. Correct. Pag-inom sa imo sining mga bulong o maintenance ka ginahatag sang doktor action, Eric. Kaya meron sa tao yung nga batasa ka may ginainom nga bulo pagkabalon lang nga daw okay nang ila mamatsyar kag daw okay nang ila brati kasi nga utatang ko niya. Amo nang laing gani. May ara na mga tao action, Eric. May ara man gani nga nagapabakal sa maintenance. Abi sa mga kabataan yan, nagainom sang bulong, dali ginatulon pero wala ginapasulog di action, Eric. Ay gali. Ginadigwa lang yung blado yun now. Ngati amo na ang mga problema. Makitaan mo na bala sa mga teleserye. Ngati
makita nga daw ginainom kay gali wala action Eric. Di mo nang subo-subo kaya imo sini nga mga pinalangga sa kabuhi sa ulihi amo ang baga antos to kag like mapa-hospital ka subo nga pandemic hindi lahog-lahog action Eric. Kumbaga dapat meron ka sang savings or emergency fund nga paluwaon in caso gid man nga may mga emerhensya action Erika. So kung hapon sa mention tanari kami sa may dalan Lacson ang do heavy traffic action Erika diri sa may area ang dalan Lacson no diri sa may tubangan sang PNB no ari diri sa bong ang exact location sang patrol diri naton action Eric. Pero tayo yun man ang lakatri sang traffic especially nga working diri ang traffic lights diri sa may tubangan sang Chowking ag sa may Capitol Lagoon. Tawhay gali action Eric diri sa may North Capitol Road kun wala pa diri ang mga mobile food businesses bala. Ang mga food cart makatawhay diri kun hapon kay dugay-dugay ti amat-amat naman ni sila plastar sang ila sini nga mga tricycle nga may mga baligya ang ila sini nga mga carry action Eric nga may mga balaklo no diri sa bahin sang North Capitol Road naman ang atin di tanto traffic ang ining area kay ti amuna wala pa diri naka-plastar ang sila ka mga mobile food businesses subong nga hapon gabi na tayo yan no. Gabi ang ila reaction nga kalabanan kay Tiamo na Black Hole Center Company dito sa may tubangan sa Lagon. Pero dito sa may South Capitol Road, loaded diri ang parking lot, ang kilid kag kilid dito sa may South Capitol Road action Erika. Makita naman diri natin ang atang sining mga kauturan nga mga riders nga nagatulot tambay kag nagahulat-hulat no sa ila sining mga delivery o kon order adi subong nga hapon. Maayong panyampo diri sa may syudad sang Bacolod action Eric. Kag amuna no sang pasalamat kita kay good weather gid. Subong nga Biyernes sang hapon. Kag subong action Eric ang police station 1 nga patola dira ayon sa may dalan Gatuslao dira sa may Shuart ayon sa may downtown area. Talo temprano pas laki ni naka-plasta dira sa sining mobile patrol action Eric. Kasi manotis manaton nga kada hapon bisan weekdays kada mo gid sa hapon sa mga persona nga nagapadulong sa downtown area para magpamakal no sa ila sining mga kinahanglanon action Erika day man ang pag nilinegosyo dira sa bahin sang Central Market kag palibot sang subong nga Biyernes sang hapon action Erika. By the way kay na di ba may sunog? Sa bata to. May sunog action Eric sa may bata. Kag ang isa dali ka fight sa action Eric na nag-respond sa sunog na aksidente gali. Aksidente sa may North Capitol Road pero minor lang. Nadabungguan siya na no? Bali nag-respond sila ka action Eric diri sa may North Capitol Road. Dumera sang Mirage nga auto. Na ginalantaw diri ni City Fire Marshal Chief Inspector Rodeli Gaspi na base bala nag-alang-alang kaya nakatiyan ang tunog, no? Tunog bala ka fire truck, Kasi kung mapatian mo, ng tunog ng fire truck generic, matyagan mo, lapit na blasin mo. Pero pag ulit sa rin natin sa pila ka mga fireman, no? Sa firemen, sa Bias Bacolod, layo pa nag-action generic. Pero wala pasalamatan na sa Ligaspi kay wala sang may nasabaran sa duwa ka sa fire truck action area ka mga bombero. Okay, kag wala man sang may nasabaran sa sakay sang Mirage kang may lang sang settlement nga between two parties action area. Pag ito, i-check na muna action ninyo kung di hindi pang-evacuate or nag-survey lang evacuation center ining mga pila ka mga individual kag pamilya nga nahalitan sa sininga sunog. Kay so far sa pinaka-latest nga report ng BFP Bacolod Action Eric, anom ang totally burned kag isa diri ang partially damaged action Eric. Pero wala pa din sang final nga investigation atong sininga BFP Bacolod kung ano ang ginhalinan sang sunog, kumbaga blanco pag action Eric kay Tiamo na balikan pa sa aton sing mga investigador ining insidente no dito sa may Somil 3
Barangay Bata, Syudad Sang Bacolod, Action, Eric. Amo na nga halong-halong sa sunog kay ato ganito sa Manila. Ito may tatlo to na patay na ito nga Air Force, no? Correction, Eric. Kaya dito sa may Cavite, pag ito, pilar gito ka sa datod ng mga sunog, ang nagaluntad. Mag-reaction, Eric, kasi bisan subungi, di pat kita fire prevention month, dapat mangin conscious kita everyday sa mga gamit natin sa sulod sa balay, no? Hindi mga flammable materials, dapat palayoon sa mga kabataan kag ibang pwede lang ang mga fire prevention or safety tips action, Eric, para at least hindi kita wala mapektuan or maigo sa sunog. Kumbaga kung prepared kita sa mga calamity like mga baha, mga linog, dapat prepared man kita sa sunog nga ginatawag action, Eric, no? At kaya mo na kasulabatan kay wala iyas ang may nahalitan. Though may mga persona malasoy ligaspi nga nagtaas ang ila sining blood pressure or nangin hypertensive. Kag may isa dito nga napilasan sa tiil, pero minor gid lamang, Eric, ang ini nga mga incidente, no, or injured bisa sili nga sunog sa may Barangay Bata, Syudad Sang Bacolod, Action, Eric. Duga i-check natin na pinakaligtas itong sitwasyon kay kundiin temporarily nagtener ining mga naapektuhan sang sunog dira sa may Barangay Bata kay hindi pa available ang linya ni punong barangay dito baring, Action, Eric, sang Barangay Bata. So far, Action, Eric, amo ini ang observation report nga madulos ang patrol sa buong Bernes sang hapon. Ang ka-action niyo, action dahil sa lazar mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, laboton ka sang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Salamat kita, Action Dale Salazar, reporting live sa Patrol 2 sa padayon niya sininga paglighot sa pilag ka mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, halong na sa mga motorista kag liwat sa aton nga mga pumuluyo, halong gid kita sa sunog. 3-4 ka mga bala dito ang nasunog sa area sa Barangay Bata. Hindi sa idsab lang sunog man nga natabo nga nagbunggo sa concrete barriero. Ang ilagi na sakyan nga auto nasunog gid baw. Do halos nagkalaupos idang 3-4 ni kano ni 3 ka miyembro, 4 ka miyembro sang Philippine Air Force. Natupok kay nagkalaupos idang lawas nila. Ay, grabe, no? Amo na nga halong kita sa sunog. Amo na siling perbibla nila nga isan balik-balikan na magkapila ka beses sa kabataan, may mabilin ka pa, pero kung sunog ka di malason ka, hindi makontrolar. Pati tanga ilagas balay budala. May hapon nila kay Simeon Ronquillo. Bago lang kabutwa si Toto Simeon Ronquillo. Musta ka da? Sige Magbalik naton ang mga action balita na gikag action John Diaz kag action Artay Hupon pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Inangabahin dala The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pasyar na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom. Pabalik din sa ato sining pagpangalagad may hapon dira kay Toto Ray Mark Torino sang Torino Mountain Resort dira sa Don Salvador, Benedicto. Bo na miss ko naman ang lugar ni ba? May hapon dira sa mga empleyada kag empleyado Kag tag-iya sang Torino Mountain Resort dira sa Don Salvador, Benedicto.
Toto Remark Catorino, mayong hapon dira sa imo. Kag si mo dira nga mga kaopdanan. Sige, check na mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Una ta report ni Action John Diaz, live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Konseho sa Banwa sa Isabela, handa kuntani magpakigsapol sa itong mga nagaprotesta para sa munisipyo, pero mga tiglawas sa nagarali, nagpamaliban. Yari si Action John Diaz sa Kapitolyo Provincial. Action John, mayang hapon. May hapon, Action Eric, may hapon sa tutaran nga ka-action. Ining balita, may kang tanan ini sa nagluntad nga rally protesta sa area sa Banos ng Isabela, particularly sa Tubang mismo sa munisipyo. Kung nagpatigay dito sa pagpikit, ining pila ka mga job order casuals, Action Eric, sa Tubang sang munisipyo mismo. Iba nagsindi pa ganang isang kandila. Pero simple naman tong tinutuyo sining ilang protesta. Ini kang tanan sa annual budget o kunabi sweldo na ila ginapangayo. Iti madumduman na tagsa ka mga banwag kag syudad nga dapat na sila tawag nga appropriation sa ginatawag nga pondo para sa isa ka aksyon na Erika. O galing aminado diri si SB member Francisco Dol Malabora nga wala na pasar pa ining annual budget kay according sa iya kulang sa mga requirements. Kapag makita aksyon na Eric kati bisan gani sa mga barangay antisipasar isa ka annual budget kinanglanon ginausisaon ana mga requirements kagang kada elemento o kun aspeto sang pondo. Kalakip na ang paghibalo kung bala nagakaigo ang pondo para sa isa ka item aksyon na Erika. So sunod rin kay SB Malabor, ang ila ring papel bilang SB sang Banwa, amo rin mag-check and balance kung bala kakadto sa usto ang pondo o kung hindi. So ila rin ginubra sang nagkandak sang protesta ining mga grupo. Actually ako sunod sa yaging kadtuan nila personal. Why na nilagin padugayan pa kay amo man ang adlaw kung tani magakandak sila siyang session pero ila desisyonan abi virtual tungod sa COVID-19. Gin-expectarya sa ato nga tatlo na kuno ka sa ilang session. Isa ka virtual session tungod sa pandemya, isa ka face-to-face o in-person session dira sa may SB building sang Banwa. Kag ikatatlo session sa mga barangay. Kay si Dalo Maxon Eric Sotopuno ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. nagakadto ni sila kuno sa mga barangay dito sila nagakandak sang ila session. Kay para sa kung may mga concern hapos nga makapalapit ang mga pumuluyo. So amo ni kuno nga adlaw online ang ilang sesyon. O galing kiti ang Banilas 10 pa man sang aga, nagtempo pagkadtuan to ko do nila. Amo ni nga pagpayag ni SB Malabor. Kag nagpabutsag sila na makigsapol o kung makigdialogo sining mga nagaprotesta. Pero para mas mangin ma-plastado, hindi man kinahanglan nga bilog yun sila aksyon na Eric na tingog tarang nga nagarali tipo nun kag inistoryanay. Ila lang to ginayo sa mga SB, mga representative lang, 3 kun 4. Pero according to rin sa regasyon ni Marabor, why sila nakabalo ko na ng pinakamadalong nga rason, pero nagpamalibad ining mga tiglawas nila o kung nabi leader dahil sa nag-organize ng grupo nga mag-istorya sa ila aksyon na Erika. Nga man, kasi ginapayo nila ng clarification kung gusto may klaro na nila, dapat mong kuhaan Gani, amo ng ila nga punto to. Rason kung nga galing nagkanto to mismo mga SB. Kaya balila, siguro kinanglanon nga ipatag kuntani sa mga JOs nga ini, anong rason kung wala na pasar ang pondo? Kagawas sila masyulduhan. Kag nga wala sila masweldohan. Pila ka bulan na wala nila makuha sweldo ni sa mga GO na sa Isabela? Action direct? Pila ka bulan? I think sa nilang annual budget, yung supplemental budget ng ligad, dogin butang ato nilang collateral. Para lang mapasar ang supplemental budget nga mapunduhan. Pero I think ini, wala pa. Para ni sa 2022. Nga pondo. Tiyan mo nambal ni SB Malabor, nga kung pwede pasugot sila, at least mapatag nila sa gusto kung anong pinaka-arason sa likod siya ni. Pero kay T-Action, Eric, wala niya dayon ang istoryanay. Yung kumpirma sa ito ni SB Malabor nga may 3 karason. Una, best gid, sa collateral to gali, nga ang previous supplemental budget, ang ila to requirement nga ginayo sa Office of the Mayor, ang listahan ng Manila sa Toronto nga JOs, bala, nga nag-rally kang ilang kontata. Ako malatutani, sige pasubtan na lang kay para maano tong supplemental budget. May mga report pa na mga GO kung iba doon, do ghost employee naman. Amo nang ilagin aligar. Kaya gusto ka nila, kaya kinakudako ang pondo nga gin-alokar suno kay SB Malabor para sa JOs. Sa Kabanwa. Okay, mo na lang kumudama ang GOs. Importante, arang physical yan. Pero kung
obra ka man nagkuris-kuris ka man nga wala man way man nag-obra ka way man ang tawag sir. Exist do ka unfair man sa banwa. Yes, amo na ang bali action Eric kay tikinalano naman nila ang bali SB Malabor. Ayo lang to muna mo listahan, ni kun ara ng listahan. Supposedly dapat ara gid ang listahan sa mga pangalan kag mga kontata kay nagatrabaho sila mo dapat na permanent na action Eric. Ikaduha rin nila kay ginalantaw nila ang iban pagidlang items sa annual budget kay nagasesyon sila kuno sa barangay gareklamo ang mga residente nga wala na pakayo ang dalan considering nga ara kuno sa items sa kada tuig 2020-2021 naka-itemize to kuno ang farm to market road nga project. Tas sa subong way yapon. Kaya wala kuno na kayo according ni KSB Malabor sa pagkanton mismo nila sa area. Kaya mo nang ilan lang gusto lang tawon kung ang accomplishment report from 2020-2021 ara gid man balain ni mga farm to market road na base dito sa gin item sa annual budget nga mo ning pondo kag gintalana para dira. Kay sa ilang hearing ara gid man ang pondo. No nga amo sina pero kinahanglan na nila nga makitaan kung nagkadto gid man para dira action na Eric ining pondo nila. Yari si SB Malabor sa aton interview. Okay, but ringon SB, kamo mismo nag-ayo sila nga kung pwede makadialog ka, no? Yes, okay, napagkapanaw naman kayo supposed to keep it parang naman si Sian. Pero sa nila mo makatuan ka ko na kaya stick naman ang conflict ko naman. Ilang resulta ko sa tuwing ko kami sa opisina. Kailangan niya nag-minibot sa kasama sa kayo nakatimahan kami ko sa opisina. Nag-minibot iba naman yung minibot ang state. Si mismo ay nag-upisira na sila natin kung pwede kung ano ang napakapos niyo. Ipagutyan yung tutuloy. Action Eric na batian si SB member Francis Dol Malabor sang Banwasang Isabela. Hopefully masulbaran ng ilang problema sa annual budget dira. Kaya kinanglanon gid man ka mga JO sa Banwa Action Eric. Inabilit sa buong ang kada lugar na ginapakatubang gid man nga problema mitang tanan sining COVID-19 pandemic. Report gikan sa Kapitulo Provincial ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz, nga nagasiling sa tutaran ng mga kaaksyon, siri ka man nga bahin sa Pinas, labutan ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radyo. Salamat kin Aksyon John Diaz sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Amo nang best solution kag win-win solution sa mga nag-arali ka nagaprotesta dabla sa munisipyo sang Isabela. Ako niya friendly advice na niya. Ara man lang galit nga aton nga mga konsehal sa Banwa willing magpakikagtubang kag mapungkuan kag maistoryahan ang mga problema kani kiti ang ako nga di ayo sa mga organizer sa nagaprotestada. Kung gusto niya clarification para maplastar man sang mga SB member dang ilang side may baluan pungkuan tani hindi pa ni badala gyapon yung singgitan kag sa rally ang problema ni dapat pungkuan win-win solusyon istoryahan ta anong problema kung may problema anong solusyon pero nakasimple yung ato niya mga konsiho sa konsihal sa Banwa si Isabela willing gidya magpakikagutubang sa mga nag-arali o galing kiti ang mga organizer sang mga nag-arali da hindi iya magpasugot hindi iya magkatubang ano na bi magamuna may katapos ang rally kiti handa yung aton nga mga opisyal dira sa Banwa
nga pungkuan ang problema. Kag-explicar man ang side nila, nga natabo ni, nga wala masulduhan ng mga GOs na. So, po ang pinaka best solusyon. Pungkuan, istoryahan, kung may problema, taga-antas ang solusyon. Ayos? Kung may pamulitika, paigat na rin pamulitika, ay importante chance ang tao, kag maintindihan sa tao, nga awas na kabaton, sweldo. Ayos? Halit sa report ni Action Jan Diaz sa Kapitulo Provincial, sa ilota sa New Government Center, distribution sang bulig finansal sa mga bakulod nun nga nalita sa itong Bagyo Odette bala. Natapos na gid man suno sa mga taga DSSD Bacolod. Ari si Action Art ay hupon sa detalye. Action Art may hapon. Hindi lagali pang kagawad ang ayan gid pang DILG. Pati si Mao di nga obrasang traktar ko ga lungo siya. Ngano ko no? Sila nga, sir, ano na siya, DILG? Linggo maayo mo na, oh? Dumayo, Ayaw explicar? Oh, salamat kay Migo tada. Oh, Migo, tamawa. Mau. Yung traktara ko. Mau ang pamahaw, chance sa kay Arta. Ara na. Siling ko tingbas, hindi ang 5 kakamil para mabalan. Okay na di si Mawa. Good. Anyway, Action Eric, ang balita gikan sa Bacolod City Government Center na tapos sa gitman sa Department of Social Services and Development o kung DSSD ang pagpanagtag sa bulig pinansyal para sa mga partially kag slightly damaged na mga beneficiaryo bala atong nabagyuhan o kunalitan sa Bagyo Odette diriya sa Metro Bacolod nga kumadumdumanti mga 10,000 initaran ka mga individual. Now, suno diri kay Tero, although nga may ara Action Eric sang pila ka mga individual, naway bala maka-claim sang ila sining ayuda, matapos nga ini sila ang wala matabuhan, ang iban may ginakatuan. Ang pondo nga allocated para sa ila ang ginbalik ini sa talatapan sang City Treasurer's Office. Kag kuning kaso sa ulihi nga mag-claim sila, i-process naman iwat sang DSSD. Kaya hindi pwedeng ang kwarta magapabilin dila sila talatapan kung dapat ibalik yun dila sa bahin sang City Treasurer's Office. Kaya libawa, biway ko kakwadi ko makadto? Sa DSSD. Okay. Hindi ka tayo magrikta sa City Treasurer's Office. Gani. Hindi ka tayo pag-itagahan kwarta ni Sir Balili. Basiling siya, bisan ara ka sa DILG, ang listahan yapon sa DSSD. Kaya mo, hindi ito karikta sa Treasurer's Office kung why ka ka-claim, kanto ka laliwat sa DSSD. Kanto lang si Ma'am Pasita, pero malong mo, ako si Action Eric, nagbalik na ako. Para manukot. Para manukot. Ate Gusto? Pero wala man action art I mean wala man sang reklamo sa tagtaganay do okay lang. Ang reklamo hindi ka na madula no kay may ara galing kay sang iba ang may ara pala iba Action Eric na portion na sa kusina nila ang napaksi pero din nagapalista gid sa slightly damaged which hindi na siya ma-qualify. Correct. Pero kundi sa 10,000 to naging pagwa listahan. Actually, kung ang pondo, bastante yung padala, halin na sa national government, sobra 44 million nga gin-download rin para sa Bacolod City, paagi sa talatapan sa City Treasurer's Office. So, bali 4,000 and 5,000 each ang ginbaton sila mga beneficiaryo. Actually, may ara din consider ang city, nga ihatadan sa ayuda, mga 30 ini ka mga tagiya sa puluyan. Ini sila yama dabaton sa tag 4,000 pesos. Pero ito i-process pa ni sang DSSD antes ihatag sa ila. Now, luwas pa ito sa mga unclaim mo kunway pa nakabaton gid sang ila sini nga ayuda. Kay kadamo kay sa ibang banwa yan pati ako damo ireklamo sa tagtaganay ka ayuda to sudit mo. Dani man kay budlay malabag amo na. Gani kanya iba niya ibandigil tagaan sang Bagyo Odette ka biktima do ginapili lako hindi na pwede. So para sa mga unclaim mo kung wala pa naka-claim sa ila sining mga ayuda kadto lang mo sa DSSD agon nga sila maga-process sini sa pag-withdraw sa bahin sa City Treasurer's Office. Okay para portion lang sa palayag di Ma'am Pasita pero. Sige, hanot. Ari ang iya sining nga palayag. Except for unclaimed,
Ang claim naton nga may mga bilin-bilin pa to. Ah. Kag ang grievance bala nga gina-accommodate nato. May bilin pa man kitang kwarta. Okay. So may 30 pa kami to nga, may 30 pa kami to kabilog nga kinano naman, gintalagas naman. Sunod, okay na. Wala na siguro, kay medyo lawig-lawig na niya explanation. Oo. So 30 ang ginpalagas sa listahan nga ginakomutar sa city. Ngayon na sila nagdangop sa grievance committee kaya tinagreklamong iban sila nga ma-consider kami sa slightly damage galing kay during sa listahan ay duway madala tiging reconsider sa city gamo ni sila nagtala na hatagan sang 4,000 pesos pero kung mga 50% ang damage sa imong puluyan amon adto magabatons ang nagbaton sang tag 5,000 pesos. So, marang panagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall, action at tayo po ng mga kaksyon din naman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art tayo po sa muna panawagan ni Ma'am Pasit nga head naton sa DSSD, Ma'am Pasitero nga sa wala baka-claim sa sining biktima ng Bagyo Odette, kadto lang kamo sa Pusinaya, kay liwat ina nila i-process. Kaya may iba niya nga mga banwa, kasyudad niya nagareklamo kung tagtaganay sang bulig halik kay Bagyo Odette. May iba nga nag-claim pa niya, ginapili lang. Ya kami nga daw biktima, kag daw halos wala kami balay, di pa may matagaan, kuway, di na pwede. Depende niya sa nagaproseso. Pag depende niya sa ilang pagbaton niya kapag plastar kung ano man kinalano. Kasi sa pag-claim sa mo nga kwarta with supporting document mo. Nablang kung balay mo na totally damaged o partially destroyed may picture kagin. Isa na sa mga documentation kinalanon sa DSSD nga mag-claim ka sang imo sining bulig sa Bagyo Odette. Diba siguro may mga lapses sa mga banwa kag syudad nga daw may mga reklamo parte sa tagtaganay ayuda kay Bagyo Odette. Sige, magabalik ang inyo sari nga partutunan, dugangan ta ang aton nga mga balita. Pagkatapos lang sa ato sila importante dugang pa nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga Daw ka nami pero tsada karagada chimpo ko alang-alang na. Ang iba niya mabalita, bantayan niyo ko rin sa pagpakalagad sa Action Firing Line ni Action Brian Morden. Action Report, Afternoon Edition, Biyernes ka presentation, magatakop ini, balik ini buwas. Ato sining mapatrola yun at report sa Action Karapalagan karon nga hapon, Action Dale Salazar, back to back. Sa itong piloto, Action Ninyo Bugina, Action Art Tayhupon, Action John Diaz. Ato nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up din kay Christian James Pinares, ato nga IT expert. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Standby na sa masunod na programa, Aksyon Balita, Evening Edition, o pod kay Aksyon ang Depensa. Magasunod sa diligid lamang madugay. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, talos la Condolite Prario, pero kitaray kita karon alas 10, todo alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbalo Nagasiling, mga kaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio!